Mga kapuso, pagpatahom sa Antique Airport, suportado ni President Ferdinand Marcos Jr. Bago nga Paliwan Bridge sa Antique, kag Oyungan Bridge sa miag-ao, padayon ang konstruksyon sunod sa DPWH 6. Kapuso, Bacolod-negros Occidental Economic Highway, pati man Negros Island Region, isa sa mga tutukan sa gobyerno suno pa kay PBBM. Nakatutok Kim Salinas. Umpisahan na sa masunod nga bulan ang pagpakayo sa Antique Airport nga kilalaman bilang Evelio Javier Airport sa San Jose, Antique. Ini ang gintuan ni President Ferdinand Marcos Jr. sa iya pagpadulong sa Antique kahapon. Ginpasalig sang presidente ang iya suporta sa pagpatahom sang paluparan kag tutukan ang pagpalapad sang runway kag pagpahamtang sang check-in counters. Magbibigay ng serbisyo sa mas maraming pasahero at mas malaking eroplano. Ginanunsyo man sang presidente ang liwat nga pagbukas sang Paliwan Bridge nga naguba sang naglabay si Bagyo Paeng sang Oktubre 2022. 70 milyon pesos ang ginpondo sa pagpakayo sini. Ang taytay ang nagakonekta sa Southern kag Northern Antique padulong sa probinsya sang Aklan. May parallel bridge man nga ginaobra ang DPWH nga mas mataas sang sa orihinal nga Paliwan Bridge agud makabato sa pagbaha. 300 milyon pesos ang budget diri kag ginalauman nga matapos sa bulan sang Oktubre. Isa man sa mga naguba ni Bagyong Paeng ang Oyungan Bridge sa Miag-ao, Iloilo. Sa karon, yara pa sa gihapon sa Phase 1 o Soil Foundation ang pagkayo sang taytay, bangod may issue pa sa road right-of-way sa rerouting road. So, damo revision ang natabo. That's why masilig ka mga delayed ang implementation. Number one, because of the road right-of-way. Samtang sa pagbisita sang presidente sa Bacolod City kahapon, pahayag man sini nga tutukan sa gobyerno ang 7.3 billion pesos nga Bacolod-negros Occidental Economic Highway Project. Ang Bacolod-negros Occidental Economic Highway na magsasaayos, ito ay magsasaayos at magpapalawak ng mahigit 42 kilometro ng daan. Magtatayo ng 12 bagong tulay. Ginalauman nga sa June 30, inisyal nga pagabuksan ang proyekto. Nagapati ang presidente nga makabulig ang mga proyekto sa pagbuhi sang Negros Island Region. Ginpahayag man sang presidente ang natuhoy sa pambansang pabahay program sa Bacolod City nga nagapadayon pa ang pagtukod kag wala pa na turnover sa mga benepisyaryo. Upod Kiromel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.